Ngayon pa siguro sang Department of Education o DepEd ang pagpatuman sang zero tolerance sa pay for position scheme para sa masobra 32,000 ka mga bakante nga teaching positions sa public school sa bilog nga pungsod. Matandaan nga una na nga ginanunsyo sang Education Secretary Sonny Angara nga ang appointments kag promotions ang nakabase sa merit, competence kag fitness nga sang mga manunudlo kag ginadubilian ang pag-solicit, pag-offer o kung pagbaton sang kwarta sa posisyon. Sa interview sang Bomba Radio kay Leonel Salvilla, spokesperson sang Department of Education Division of Iloilo, iyang pahayag nga ang applicants nga mabiktima sang pagtanyag para sa posisyon kabaylo sang kwarta ang ginainganyo nga mag-report gilayon sa Office of the Secretary, Office of the Undersecretary for Human Resources Organizational Development ukon sa iban pa nga mga law enforcement authorities pareho sang National Bureau of Investigation kag Philippine National Police. Ginpasiguro naman sang ahensya nga ang identity sang tanan nga nagareklamo ang magapabilin nga confidential. Sa madumduman, nagpanawagan ng mga teachers group o ng mga teachers groups sa Education Department nga imbestigaran ang issue sang pagbaligya sang mga posisyon kabaylo sang kwarta. Naibaluan nga nagsugod naman ang pagbaton sa mga applicants agon masolusyonan ang dako nga shortage sang mga manunudlo sa bilog nga pungsod. DepEd Central Office reiterating ang zero tolerance policy on pay for position scheme in relation to the to hiring of teachers for elementary and secondary level for school year 2026 to 2027, especially that we are starting application for different teaching positions in the schools division of Iloilo.